Sa atong mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:10 na ngayong hapon mga ka-aksyon. Welcome diri sa atong pagpangalagad diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Today is Thursday kita nga presentation November 3, 2022 mga ka-aksyon. Pasensya gid wala ka stinger kay nagabisyo dring aton nga signal no sa sulod diri sang aton nga booth naman. Amo gyapon. Anyway mga ka-aksyon, good afternoon sa inyo tanan. Welcome diri sa ating pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo! Mga ka-aksyon, kanaton balikan ang aton man nga kasaysayan sa itong Nobyembre 3, 1934, November 3, 1934. Ang leading weekly Ilocano magazine nga ginakabig isa sa mga fondasyon mga ka-aksyon sa pagwa naman sang contemporary Ilocano literature ang ginapatukod sa itong 1934. Ang mga ka-aksyon ang bantog sa itong Banawag. Ang Banawag isa ka Iloco word o kung nga tinaga nga bot sa lingon don kung ini mga ka-aksyon nagaunod sa pila ka mga nobela, mga short stories, may mga news features, entertainment, kagiban pa nga mga balasahonan. Ang Banawag nga first issue, nakaproduce sila sang 10,000 copies. Kag sadto sa mo sila nga tiyempo, ginabaligya mga ka-aksyon ini sa balor nga 10 sentimos. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Mayong hapon akong inyo alagad sa kahanginan Aksyon John Diaz. Mga ka-aksyon, 52 days na lang anti sa adlaw sang Pasko kag 59 days anti sa manang 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang. Parol ay ilabas at isabit ng mga media. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Dili kita sa itong mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Nano ba mga balita nga dapat inyo bantayan diri man sa aton nga pagpangalaga diri sa aton palatuntunan Action Reports Afternoon Edition sa aton headline number 1. Aksyon Radyo. Nagpagwa mga ka-aksyon sang statement ang batchmates sang biktima sang pagpanglutang nga nagluntad kapon dira sa area mismo sang Dalan Araneta nga sakop naman sang barangay Tango, Bacolod City. Ining mga classmates adto no sa batch 1981 sa may ETCS 1 sang biktima mga ka-aksyon na si Jerry Gazendo ang nagakondenar gid sa brutal nga pagpatay sining biktima mga ka-aksyon nga ginakabig man nga isa ka negosyante. Kay na sa aksyon na BBB nabatian man mga ka-aksyon report ni Aksyon Eric Magbanwa kung sa riin sa pinakauling investigasyon sa mga kapulisan nagapakita nga suno sa kapulisan ini kuno ti posible may kaangtanan sa illegal nga droga. Basahon naton karon mga ka-aksyon kapulisan nga press statement sining batch 1981 nga nagpagwa gid ginisa publiko gid nila ang inapagpanawagan nga tagan sang hustisya ang kamatayon sang ila nga abyan. Sa ito naman nga headline number 2, dugay-dugay check natin mga ka-aksyon kay ang aton impormasyon ginakabaton kita sang report nga mismo si NOPO Director Police Colonel Leo Pamitan ang personal nga nagpadulong sa haya ni Anay Patrolman Valian Singh kag sa mga ka-aksyon nagpalabot sang inaman nga bulig para sa nalisdan nga pamilya. Modumduman nyo si Lansing ang siyang ang napatay tinalikdan nga Domingo mula sa area sa barangay Mansilingan kay aksidente sininatiruhan ang iyang kaugalingon mga ka-aksyon. Aksidente si Lansing giningagaw padala sa mga ospital o galing kay ning gibawian sang kabuhi mga ka-aksyon. Kwaon taman karon ang assessment naman sang NOPO para naman sa Undas 2022. Tikita diri sa Aksyon Radyo nagpadigay man kita sang coverage kag kun aton mabserbarando wala gid man sang tanto bala sa madalagko nga mga kaso nga nagluluntad mga ka-aksyon diri naman sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental. Actually report naton bisan pagani out
outside man of Negros Occidental like other provinces mga kaaksyon, naging malinong kag matawahay man ang ilang pag-obserbar sang Fiesta Minatay. Aksyon Radyo. Sa ito naman nga headline number 3. Mga kaaksyon, resolusyon nga nagatuyo sa pag-update sa calibration sa mga gasolinahan sa Bacolod. Plano naman nga iduso ni Councilor Puentevilla sa masunod nga simana. Sa online, perting reklamo, damo nag-post online nga ang ilaligasyon ginapang bugos sila kunubla kapila ka mga gasolinahan. Inabla mga kaaksyon nga ihatag lang si mo, bago lang ganit kagulo, darang yan na nila magtughong. Dugan, balon ka na sir, goods na sir. Yan ba sa iban nga mga residente nga may mga salakyan nga ginamaneho, do hindi hamuhaw, do ay gini nagsaka ang akon nga gatong haw. Diba, si bilang ilaligasyon, do wala gid kuno na tughong, agin patughong nila. Kaya kaya may ginahatag man nga resibo, ano? Isa pa yung nagulo ka dapat, gid bilang nga usisaon sang aton nga mga kapulisan, mga kaakson, o sang aton nga mga otoridad. Kaya mga kuno perte ka ano na yung budlay ni para sa iban kay nagamahal ang preso sang gatong amo pag ini nagkakitabo ti dugang ni nga hool para sa mga motorista. Aksyon Radyo. Sa ito naman yung mga balita nasyonal, Senador Pimentel ginaduso nga i-realign o kung i-realign ang 9 billion nga confidential kag intel funds para naman sa calamity response. Nga ako mismo, kaya pabor ko sinidiri. Kay subong nga mga tiyempo, tinaton kinanglan ni mga confidential fund para sa ano? Anong tuyo ta para din tayo gamito ng confidential fund? Ang kinanglan ta subong nga bulig, serbisyo direkta nga mababatsagan sa publiko mga kaakson. Have you heard what President Bongbong Marcos have said in one of his meetings sa iyang core group? Nabatian nyo to, live man to sa Facebook eh. Ako na naming agi ko sambal ni PBBM when he said nga kung maghatag sang ayuda, di na napag-ipaagi pa ng numero-numero, ticket-ticket. Kaya kinanglan na gilayon, hatagan sila sang bulig. Kaya tinawagan natin sila nga biktima, beneficiaries. Kakatabo, kinanglan pa nila magpila sang kalaba-laba, maulat pa sila sang pila ka oras, kay kumunahon ang pagpangatag sang ticket. Though, wala man na problema tani para mas mangin organisado ang pagpanagtag. Pero as what the President have said, magdoble man ang mabaton niya nga benepisyo, magdoble man ang food packs nga mabaton niya, hindi na sa magmanggaranon. Ang importante, gilayon nga mabatsagan niya, nga nabuligan sa. Kumbaga, ako na gid ko sa ginhambal nga, bureaucracy is essential in a certain government. But in times of the calamity, bureaucracy should be evaluated in a way that it could not hamper ang benepisyo nga malabot sa publiko. Which I totally agree. If ang bureaucracy amo na ang hindrance para malabot direkta sa publiko ang bulig, at hindi tada pabor. Pero kung ina makapaayo, then we'll go with it. Pero sa amo sinaton nga kalamidad, nakita mo bululigan, buligi lang. Isa nagtriple pa na, importante makakaon sa dayon, di ba? Pag-ibig kag SSS, nagatanyag sang calamity loan sa mga biktima sang bagyong Paeng. Ginistorya ko mga kaakson ang dari sa lokal, sila ginamang hapon, nagka-coordinate kami nga duwa, and according sa iya, way pa naplastar. Ang target was November 15 or 14 to launch ining mga kaakson. Labi na sa may SSS ni mismo. Kaya sunod sa iya, hulaton pa man, kag magdepende pa man ina sa kung ano ang lakat man sa pagplastar sa sistema sa National Head Office mga kaakson. So go, lahat naman sila sumangsang guidelines, di ka mabantay, kay balita na sinyo kung madayo nagid kag makumpleto ang implementing rules and regulation. Aksyon Johnny Diaz. Balita na patas. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa ating pagpangalaga din ng Action Reports Afternoon Edition. Webes kita nga presentation Nobyembre 3. Bopurte kirasig, Nobyembre na. Tapos November 3 na, do ginahunos lang ang inadlaw. Subong hapong liwat naman kita mga dulong sa inyo sa pinakamabagong madalag ko nga mabalita nga natipon sa aton mga Action Unit Reporters at aton Action Correspondents. Handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga bulubalita. Sa kinaandal ko naman ang inyo alagad sa kanginan Action Jan Diaz.
welcome sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Ay, kumusta naman ang atong talang matagpon mati? Kumusta kamandrama ka-aksyon? Sa 61 ka mga kabaranggayan diri sa Dakbanwa sa Bacolod, sa 31 ka mga banwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental. Kamusta dira ang sitwasyon sa inyo nga mga lugar? Maulanon balang panyampota? O kung manami kag manayan-naya ang panahon? Pero batsagan ko perti kapaang no? Ang kululbaan sinidiriba si Blagulpi naman blag kag magbundak ang ulan? Kabay patani hindi lang no? Kaya para ka pinagusturan dading aton mga ka-aksyon, iban blang nga wala nakabawi-bawi lagaw, ang mga nilabhan nga wala pa nagkaramalada. Ay, kamusta dira mayong hapon na kay Ma'am Georgia Gargasiran nga naga-monitor gauge sa aton nga pagpangalagan. This time, i-check na mga ka-aksyon kamusta na ito ng pinakaling nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod kay Dugay. Update ta kamo sa Domingo, may brownout na naman. Lasay sang aga, tub-tub lasay sang hapon. Dini nga mga area mga ka-aksyon, bantayan nyo sa aton nga pagpangalagad. Pero this time, i-check na naman ang aton nga patrol. Pinakaling nga sitwasyon sa palibot sang syudad. Action Reports Afternoon Edition. So naton sa patrol, ang bisan brownout sa rangan niya gini nga Action Zil Minardo. Action Zil mayang hapon. Action John, good afternoon! Good afternoon. Ano man do ano ka man? Dong Ano? ilong to do hindi mayo ang aton nga tingogaw. Gani. Naka-shopaw bagola. Sana sa sopaw guro na. Nakakainom tubig. Away ka makainom tubig? Basta na, nagsapon ko ng shopaw. Ang tingala ko man nga do may gasupon gyud daw. Sana May makainom tubig. Tapos report namin ng tubig. Oh, tapos report inom tubig kay importante kay basib na kumadunlan ka samtang kasigi ka wakalaw. Sana Pero no, golden voice lang yapo. Wow, sana all. Sana golden ang mga kabalok kaksusin, ang matutuon nga golden voice, amo na sila mga kabal sa tanda bala magkanta. Amo na mga golden voice para sa akon nga. Sana paano ngaming? Duga hibit kay mo. Do na ipit ba? Amo na tingog sa Indonesia. Amo na inyo tingog sa Indonesia? Oo. Abi ko do pa rin na ang bata ni Mel live la? You know that I love chicken nuggets. Mito mama. Sana updated Me Too Mama. Amo na di ba ngambal sino si Stella? Si Stella. Si Stella. Sa duwa sino ka si Stella kung si Mela? Si Melay. Sana ang bali Ma'am Georgia Gargasiran kay naliga di ba nagkita ay at ko ng mga nagvidyoke do ko ng mga puraw golden voice bo perte dood gid man no mga nagkakanta-kanta mo gid naman tutuod nga golden voice. Ahay, importante. Platinum kami Nag-inom ka mo ya? Wala ka mo yung nagkanta? Platinum. Nagkanta mo na lang ganyan magamon ng traffic diya subong. Gani, doon na ipit man no? Ipit na, heavy. Nag-action dyan, no? Amo ni Horaso. Din ka mo subong nga mga tinion? Hari sa dalan na Raneta, action dyan. Oh, okay. Kamusta datong traffic? Sige pa na, tanay kay police niyo. May mauna, anay. May mauna, anay kay daw dinaguso, gid, no? Kung natawan tang sa piyak ni Ramon nga lane, no? Sa may left side action dyan. Heavy traffic, no? Dari sa may dalan Araneta, kay dari daan sa may Rizal, one way na de. Okay. Kung nasa Rosario Street, no? Action dyan, one way. So, ang tanan nga nag-aalagi, dari sa may Rizal, kagadalan Araneta, lang gid ang buluslugan. So, hindi man sila dara maka-turn right, no? Ang sa may dalan Araneta. So, medyo congested subong dito ang mga salakyan. Pero may mga bitaw man, no, nga nag-assist sa traffic enforcers in action dyan. So, okay naman kagati. Dari sa may dalan San Sebastian, galing nga lagyan, no? Lapit na lang sini matapos action dyan. No, may isa pa ka lane sini ang ilang at talapuson na sa subong inamatama ta paninila kay ang ginkalkal sini na wala pa na semento ang isa sini ka lane sa may dalan sa San Sebastian ni action dyan.
Batati ang aton subong yung tiyempo, no? Medyo magalum-galumon man ang aton nga kalangitan. Kagina, galaya sang ugto. Dito sa may tangob sa amon, grabe ang ulan, tapos diriya sa downtown, gatagiti ang init. Nasang hapon na mga alas 12, no? Pasado sinaksyon dyan, grabe yung ulan sa tangob, pero diriya sige ang init, kagati wala gin man niya pag-ulan nga tudo diriya sa may downtown areas, no, kagiban pang areas sa syudad sa Bacolod. Tulo talit hilang no, kagina, kagati diri kita sa may dalan sinisang Lizares. No, so nga hapon na sinaksyon dyan, makitaan rin nato, no, going ka diri sa may Central Market, no, medyo madamo-damo naman gid ang mga nagapalauli sini nga mga estudyante, kag ginasaway man sini sang katapos sang bitaw ang mga nag-hazard, no, sa may panghigaron sini, kiti may nakabutang ng parking sini, ba ma-parking, kagid no, na lang na yaman, no, kag ang sa dalan diri, no, gatuslaw kaga kasubong man na dalan ni Sares subong Luzuriaga nandiyan no, Luzuriaga. No, makita nato diri sa mga aksyon dyan. Dahil ni ang sa may dalan Luzuriaga kag gatuslaw na madamo sa mga nagabalakal na diri sa may Central Market, yung mga kautura natin nga panindahan, mga priska sa mga isda, no, na baligya diri lamayo kag sa mga hapon puluan gid ang mga jeep sini no nga nagabiyahe kag subong man nga hapon makitaan taman, no, ini ang mga estudyante no nga gapalawli sini kag ate ang mga kapulisan man sini nga nagachekyar man sang kada area sa diri sa may syudad sang Bacolod, no, wala man untat sini ang ilang nga pagpatrolya ti kada kanto kada street sini ang bitaw aragid no mga traffic enforcers nga naga bulig man na sini no sa mga salakyan nga mag-facilitate siniya sa nga trapiko subong nga hapon action dyan. But so far ti sa aton nga pagpamangkot sa mga police stations dire, wala man sa mga recorded sa mga dalagko nga insidente subong nga hapon action dyan, no, as of this time. So wala sang dalagkuan pagid ng mga insidente nga nagduntad sa may syudad sang Bacolod. Action dyan na may na ang latest update naton diri sa may syudad sang Bacolod. Observation report nagikan sa patrolling ni si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa Patrol Action Radio. Philippine Standard Time na 5:26 na. Mga ka-aksyon, nag-anunsyo na ang Central Negros Electric Cooperative con Seneco, subong man sa National Grid Corporation of the Philippines con NGCP, nga ma-shutdown ang Bacolod Reclamation 69 kV transmission line nga mag-apekto sa Gonzaga and Reclamation Substation sa maabot nga Domingo, Nobyembre 6. Ini mga ka-aksyon ni Patuman, 6 a.m. lasay sang aga, tubtob lasay sang gabi. Ang apektado nga mga area mga ka-aksyon ng rason gali diri kay magapaligayon sila sa preventive maintenance sa Bay 53 equipment kag i-check nila ang tanan nga mga fault clearance systems. Ang Seneco naman ang magapaligayon sa preventive maintenance sa Gonzaga Substation kag Reclamation Substation kag islan kuno nilang bare wire sa number 336.4 nga 3-wire mga ka-aksyon kag islan man nila ang rotten 3-phase primary poles mga ka-aksyon kag may 3 clearing activities nga pati gayunon. Ang apektado mga ka-aksyon nga area ang ginaserbisyuhan sa reclamation feeders 1 to 5. Ano ni nga mga area nga sakop ni Lacson, crossing Lacson sa Quino Drive down to Purok Boulevard sa may San Juan o dra sakop sa mga barangay 1, barangay 2, barangay 3, Naog di mga ka-aksyon sa may Lopez San Sebastian ang atubang sang City Hall, dra nga may area sa may LCC. Labot mga ka-aksyon digto sa may Rodriguez Avenue magsaysay bra nga dalan mga ka-aksyon sa may barangay 36, barangay 35 sa may SM City Bacolod South Wing area. Labot man apektado man ang Gonzaga nga feeder mga ka-aksyon, apektado man ang San Juan, ang sa San Sebastian, Mabini dra sa may Seneco, Burgos mga ka-aksyon, Lacson Bacolod Cemetery, Burgos Public Market apektado man sining blackout to. Pati digto sa may Sarina Heights, Las Palmas, Takuling Court,
Purok 520 Villa, Bocadamo, galilising parte sang City Heights, apektado man sining power interruption sa Domingo 6 a.m. until 6 p.m. mga kaaksyon. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 5:29 na ang dugang ng mga balita mga kaaksyon sa pagbalik sa Action Reports Afternoon Edition. Pero sa ito na mga kaaksyon ng balita nga inyo nabatian ginadulong sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit sa ano sa inyo? Ang permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabuli siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basi ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagid daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay
kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tapos nabudayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay nang eskwela ako Okay, tapos ka gid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos hindi Tapos sa mga eskwela. Last time, antong na medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako makulang eh may pigado tapos kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dahil permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Bata!
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo gid salamat sa inyo nga ng muna kay Jan Diaz kag sa tanang gina-invite ko lang no nga kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinira sa mga lata, goma, kagiban paghid ng Christine Minyes Villalobos. Mga kaaksyon, nakabaton kita sa report nga personal na nga nagpadulong sa haya mismo ni Anay Patrolman Valian Singh, ang hepe o kunang director sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini mahimo naghatag na sa bulig pinansyal, pero ipa-confirm tagag-check na ni kakamusta na yan ang status sa sila nga kaso mga kaaksyon on the level sa proseso or pwede niya mabaton kag sa iya pamilya rather mabaton nga benepisyo, no? And we'll check kamusta naton anong assessment sa NOPO o kung sa NOPO mga kaaksyon sa nakaligad nga piyesta minatay, ano ding mga factors ng ilang nga nakitaan mga kaaksyon nga nakabulig sa kunuman ang status nga nalambot sang kapulisan. Join nga sining hapon sa itong pagpangalagad is Police Lieutenant Jodices Catalogo, ang spokesperson sang NOPO. Sir Jude, good afternoon sa Aksyon John sa Aksyon Radio. Yes sir, may hapon sir. Yes sir, thank you so much sa pag-upod sa aton sir, no? Hopefully nga nakaplasta na kasi sir kakaina nagkuha na sa exam na daan. Okay na sir?
Yes, sir. Okay. Tapos sa next time. Gani. Anyway, Sir Jude, good afternoon, diwat. Anyway, nakabato kami sa information. I think personal na nga naghahino na ano no kung na naka-istorya ni PD ang pamilya ni Anay Patrolman Valiansing, sir? Exactly, sir. Nagkadto to nga ito nga ilang ang provincial director sa haya ni the late Patrolman Valiansing. And naghatag sa financial assistance. Okay. Sa mga pamilya niya ang atong provincial director. Kabay pa ang itong ginatag sa atong pinalangga provincial director ng financial assistance makabulig sa sitwasyon sa mga natubang sa pamilya ni late Patrolman yan. Pero that is a personal offer, sir, no? Yes, sir. Personal offer. It was a personal account and a personal intention. At the same time, gusto nga magbulig ni atong pinalangga provincial director sa pamilya. Iyan niyang tinutuyo kag action ni Sir Pamitan ipakita man mismo para sa bilim nga biri pami ni late Patrolman Valiansing, sir. Pero sir, kamusta ang update? Kabalo naman kita, na patay na ni si Anay Patrolman Valiansing kay accidentally na tiruhan yung ikagalingon sa Sunday. Sir, anong update, sir, sa ito gina-evaluate sa Pro 6 under evaluation pa ang mga documents kag ang investigation or may result na, sir? Yes, we're still waiting sa recommendations ng Police Regional Office 6 regarding sa status and then the situation sa ini nga natabo kay late Patrolman Valiansing. Nagahulat pa ta, sir, sa ila recommendation. Ano to be kung anong ila recommendation, sir, based on sa ilang natawag investigation all over this thing. Then eventually manghatag mo na sila sa recommendation. What will be the status along the while. I-update ko lang, sir, just in case kung mayara na. Hopefully, hindi pa man natin mapadalian itong previously nga submit sa atong pinalanggang provincial director for the kay Sir Ardi na inuman sa BCPO nga investigative report. All the while, mayara pa man sa sir may ginatawag ng board and committee. Okay. O doon nga naulato natin ang recommendation nila. And what will be the recommendation also that will be ulato natin, sir? Probably tiningan semana o sa dato ng semana magwaangin ng results at recommendations ng board. Kaya kung nataon natin, sir, bisan pa paano siguro kung benepisyo ang pagambalan, may batunon man siya, sir, no? Kay he was able to serve yan mga pila na ka-years gani, sir? Actually, sa mayara naman, so may isa na naman sila katuig, malawat na isa katuig ang ilang servisyo sa PNP. Okay. Yes, so mayara naman sila na yung mayara man sila yung bonafide member man sa Philippine National Police. And then, supposed to be after this augmentation, there is a mascara as what they call this augmentation natin sa Ligtas Ondas 2022. Supposed to be taniman, go naman sila sa islang next spots for training sa atong biso. Okay. Pero unfortunately, natabo sa kaya late Patrolman Valiansing, sir. Buot silingon gali, sir, supposedly ma-undergo pa lang sa BISOC training. Sir, bali ma-undergo pa lang sila sa kabal sila ang next batch sini. Ang nag-prepare sila. Right after silang augmentation sa UNDAS, they will be scheduled for the next batch for the morning mandatory training naton, sir. All police officers must undergo sa natawag nga mandatory training for 12 training exercises or militaristics na, sir. Okay. Pero sa nga mo sila nga tempo, sir, supposedly dapat pagkaaga to di bala i-deploy sa Ibi Magalona. Sir, nagato naman sila sa Ibi Magalona, sir. Bali mo na to ang natabo lang. Okay. Bali ang ilang ngalan sa temporarily detained dito sa detailed duty dito sa may Ibi Magalona. Municipal Police Station, sir. Okay, good to know. Siguro, sir, ang aton hulaton, sir, ang recommendations ng board and then sa aling sa PRO6, then eventually i-update ko lang, sir, just in case ko na ang result. Eventually, hindi man natin matago kasi para sa mga pamilya, just in case at least everybody the family is actually ma-inform sila as early as on kung ano ang proseso. Gani, kidamo, ganito na subuan, sir, kay he has been an inspiration for many nakaligad knowing ang iyang background history, sir, no? Then amala na galing supposed to be sometimes we learn we learn our lessons with other people. Eventually, especially the situation ni late Patrolman Valiansing nagaling sa mga PWD or
may natawag nga eyesight problem para sa iyang mga pamilya. May Pero yet, disabilities. disability, but yet it is also a story wherein natakatapos siya sa niya course and eventually nakasunod sa police. So it was a very good story supposed to be kung nag-continue lang and wala natabuin ng insidente kay late Yansing. Gani man. Anyway sir, shift kita sa ibang nga topic. Kamusta sir nga itong assessment sang Fiesta Minatay halin sang November 1 until sang November 2 kahapon? Ayos, balisang kagina sa alas 6 nga nag-end ang aton nga deployment sa aton nga mga personnel sa aton nga mga area convergence, public places, ang cemetery and churches natin. Bali sir, we are happy that natapos ang atong pag-celebrate sa atong Kalagkalag 2022 nga wala kita mga record sa mga incidente within sa sulod sa atong natawag ng cemetery. And then, relatively, considered natin ang generally peaceful ang atong pag-celebrate kaya naging safe ang atong mga tao nga nagkakadto sila sa ilang mga talagsadag sa cemetery sa pagbisita sila nga nauna na sa aton sa pagpahuay. Anyway, all the while, wala kita sa may na-record, check natin ng record just in case, kasi may monitoring man tayo establish sa Negros Occidental Provincial Office. Okay. And then we are happy that because of the effort that really shows and also strategized things that ginakonsider natin naging epektibo man. And participation man mismo sa mga publiko kag-kooperasyon, all the while nakita natin ang successful ang ato nga latest on that 2022. Sir, kung ikaw pambalon, ano mga factors nga naka-epekto? Kung nga zero crime na reach ato na itong target, zero incident sa Fiesta Minatay? Obviously, I would like to recognize the cooperation dito ng publiko. Ipakita nila nga ang ilang kooperasyon na ipakita nila sa tanang nga nangin it was considered as also a trademark for this 2022 nga ligtas on that compared to the others. Kasi ang ilang kooperasyon wala na silang dala ng ilang mga pinagbabawal, wala na sa mga violation ni which nga ang atong kampanya nga supposed to be wala sa mga nakagwala kita sa minadakpan. All the while, nangin nalipay kita nga ang atong publiko as well responsive sa atong kampanya. Ikaduwa guro na lang ko sa the cooperation sa atong advocacy support group. This is the first time nag-empower naton sila truly ang atong mga tawag ni nga atong mga stakeholders and advocacy support group, atong non-government organization, another cause-oriented organization and which para sa aton nga gin-establish sa kapulisan. All the while, sila man mismo ang nagpakita man sila nga effort at the same time para budigan naton nga kapulisan. This is the result nga wala kita sa zero incident, zero criminality sa sulod sa aton nga pagselebrar sa aton nga Ondas 2022, sir. Sige, sir, Katalogo, thank you so much, sir, sa imo time diri sa Action Radio. Good afternoon. Yes, sir, dyan may pansin. Salamat, sir. Action Reports, Afternoon Edition. Nabatian si Police Lieutenant Jodicis Catalogo, ang spokesperson sang NOCPO. Manamakaksyon ang update so far sa kaso na ni Patrolman Valyansing and ang assessment naton sa Ondas o kung ang ilaging patuman nga ligtas Ondas 2022. Ang regular nga pag-supplement sa live extension vitamin D3 ang may dako. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines.
Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we... Alright, good afternoon, mayang hapon sa tutunan nga mga viewers online. Good afternoon, kamusta ka mo dira mga ka-aksyon? Kamusta ang inyong sitwasyon sa sining nga mga inoras? Gina-check ko di kay basi bla malapawang ko di iban. Good afternoon lang kay Sir Melvin Peñafiel, kay Ma'am Christine Minyes Villalobos. No? Good afternoon dira sa imo. Ma'am Ana Sinoro, mayong hapon, ara man si Kagawad Imbong Jo Campos sa may barangay Maaw, Bagos City. Good afternoon dira Kagawad. Gatrindo, galing ako, hindi nga kwelyo. Good afternoon Kagawad. Kay Sir Jomar Flores, naga-monitor ko na sila subong ni Stain McGronfield. Buperti sa ngalan sa inyong state of Verdun Street, Boston, Cabog. Kay Kagawad sa Guada, mayang hapon sa imo. Ma'am Georgia Gargasiran, mayang hapon. Lona Yungko, good afternoon man. Ara si Ma'am Georgia Gargasiran kita. Aimee Divinegracia, hello to everyone watching via FB Live. Sa may Barangay 16, happy listening ko no sa Divinegracia Kalimpos family. Ay, kay to Maynard dira, kay to Elmer Maynard Kalimpos family, guro yan eh. Now, good afternoon, kag Barena Galvez family sa may Bagos City. Good afternoon lang. Aksyon dyan, tamyaw ko lang ang tropang Tucker. Sa Pasig. Good afternoon sa mga taga-Pasig, mga ka-aksyon. No? Mayang hapon sa inyo dira tanan. Okay? What else? Sige, wait lang ha. Ma'am Elvera Hilogo, good afternoon. Ma'am Homa Lumina, maing hapon man. At Tia Kim Iriman, good afternoon. Sir Melili Oligo, good afternoon. Maing hapon. Sir, kamusta dira sa imo? Kamusta sa buong sitwasyon ni Sir Melili? Nag-open kaliwat. Pero dugay name sa Action Online. Okay, Sir Melilo Ligo, gali ang old account mo na open mo liwat. Imo na nagili Sir old account, no, ang imo subo nga ginagamit. Okay? Sige Sir Melili, thank you gid ha. Thank you gid sa imo nga time. Good afternoon dira sa imo. Okay? Sige, sa iba naton yung mga listeners, ang mensahe nyo, dugay-dugay. Aton pagabasahon standby, mga ka-aksyon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend kasi Regine bala.
Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta, hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4Ps lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary at secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapatitikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung ako manakit. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandrakulong tatugan ko balala. Di silingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kaya siling ko pasalamatan kagi ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay na pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imandak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action Jan Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente. Ay hapon dra, oy, taga barangay Manghanoy, La Castellana. Aga pangagda si Sir Leo Talabano Fiestato ko no sa La Castellana sa December. Umayo mga parinte na namon sa barangay Manghanoy. Kadamo da sang parinte namon no. Kamusta kamo dira? Mayo lang. Sige mga kaakson, ang balita ni Action Art ay hupon karon inyong mga batian sa Action Firing Line. Iban pa nga mga balita nga wala naton madiskusyonan. Diri man sa aton nga pagpangalagad, bantayan nyo karon sa pila ka mga news and public affairs program sa Action Radio Bacolod. Sige. Lapaw na kita sa panahon mga ka-aksyon sa aton nga pagpangalagad. Inyo na batian ang kabugusan nga pagpangalagad sa atong maratuntunan Action Reports Afternoon Edition. Meron Webes kita nga presentation November 3, 2022. Salamat gid sa aton naman nga Patrol 1 aton nga akong Patrol 2 Navarra Patrol. Action Zil Minardo back to back dira kay Action Nino Bugina. Aton ni News Center Webes nga Edison Action Dale Salazar.
Diri naman sa studio ay master control sa itong mga technical side. Abadaton sa aksyon Oliver Pason and aksyon El Rey Dotilios. Standby na sa aksyon Balita Evening Edition at aksyon Dale Salazar kagaron sa aksyon Firing Line at aksyon Marlon Hinovega. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kahanginan, aksyon Jan Diaz. Nga nagasiling ang katapos ng media, magaserbisyo sa inyo sa tion sang karipay kasubo man o kon kabudlayan. Hindi ini ang panghampang, ang amon, ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!